Exodo Kapitulo 2. Ang pagkatawo kag ang pagluwas kay Moises. May isa ka tawo sa tribo ni Levi nga nagpangasawa sa isa ka babayi sa amuman nga tribo. Nagbusong ang iya asawa kag nagbata sing lalaki. Sang makita niya nga ang bata gwapo, gintago niya ang bata sa sulod sang 3 ka bulan. Sang hindi na niya matago ang bata, nagkuha siya sang isa ka basket nga nahimo sa tabunak, kag iya ini ginbalaw. Ginsulod niya ang bata sa sini nga basket, kag ginbutang niya sa bibi sang suba nga may matag-as nga hilamon. Ang iya utod nga babayi nagtindog sa ulunhan sa pagbantay kung ano ang mahanabo sa iya. Karon ang anak nga babayi ni Paraon nagkadto sa suba sa pagpaligo, samtang ang iya manug-atipan nga mga babayi nagdayan-dayan sa pangpangsang suba. Nakita niya ang basket sa mga hilamon, kag insugo niya ang iya ulipon nga babayi sa pagkuha sini. Ginbuksan ini sang anak nga babayi ni Paraon, kag iya nakita ang lapsag nga lalaki nga nagahibi. Naluoy siya sa bata kag nagsiling, "Isa ini sa mga bata sa mga Hebreo." Ang utod nga babayi sang lapsag nagpamangkot sa iya, "Luyag mo bala nga malakat ako sa pagpangita sang isa ka babayi nga Hebreo nga magatipan sa sining bata para sa imo?" Nagsabat siya, "Lakat ka." Naglakat ang bata nga babayi, kag gintawag ang iloy sang bata. Ang anak nga babayi ni Paraon nagsiling sa iya, "Dalha ini nga bata, kag saguron mo siya para sa akon, kay suhulan ko ikaw." Gani ginkuha sang babayi ang bata kag ginsagod. Sang magdako-dako na ang bata, gindala niya ini nga sa anak nga babayi ni Paraon, kag ginayop niya ini subong nga iya anak. Nagsiling ang anak ni Paraon, "Ginkuha ko ini sa tubig." Gani ginhingalanan niya siya kay Moises. Nagpalagyo si Moises sa Midian. Isa sadto ka adlaw sang dako na si Moises, nagduaw siya sa iya mga kasimanwang mga Israelinhon, kag iya nakita kung daw ano ang pagpilit sa ila sa mabug-at nga mga obra. Nakita niya ang isa ka Ehiptohanon nga nagpatay sang isa ka Hebreo, isa sang iya mga kasimanwa. Nagpanghulong-hulong siya, kag sang wala siya sing may nakita, ginpatay niya ang Ehiptohanon, kag iya ginlubong ang bangkay sa balas. Sang madason nga adlaw nagbalik siya, kag iya naman nakita ang 2 ka Hebreo nga nagaaway. Nagsiling siya sa isa nga nakahimo sing sayop, "Nga bala ginasakit mo ang kapareho mo nga Hebreo?" Nagsabat siya, "Sino bala ang naghimo sa imo nga pangulo kag manughukom sa amon? Patyon mo man bala ako subong sang pagpatay mo sa isa ka Ehiptohanon?" Kinulbaan si Moises kay nagpanghuna-huna, "Nahibalaan gali sang mga tawo ang akong ginhimo." Sang mabatian ini ni Paraon, gintinguhaan niya nga patyon si Moises. Pero nagpalagyo si Moises kay nagkadto sa Midian, sa diin siya nagpuyo. Sang pag-abot niya didto, nagpungko siya sa luyo sang bubon. Karon ang pari sa Midian may 7 ka mga anak nga babayi. Nagabot sila, nagtimba sing tubig, kag nagpuno sang palaimnan sa mga karnero kag mga kanding sang ila amay. Pero nag-abot ang mga manugbantay sa mga karnero, kag tabog sila palayo. Gintabangan sila ni Moises, kag ginpainom niya ang ila mga kahayupan. Sang pagpauli nila sa ila amay nga si Jethro, nagpamangkot siya, "Nga temprano pa kamo makapauli karon nga adlaw?"
Nagsabat sila. Ang isa ka Ehiptohanon nagluwas sa amon sa mga manugbantay sang karnero, kagintimbaan pa niya kaginpainom ang amon mga kahayupan. Ginpamangkot niya ang iyang mga anak nga babayi. Di na siya, nga ginbayaan ninyo siya didto. Lakat kag tawgan ninyo siya, agod makakaon upod sa aton. Ginpakamaayo ni Moises ang pagpuyo didto, kag ginpaasawa ni Reuel sa iya si Sipora nga anak nga babayi. Nagbata siya sing lalaki kag ginhingalanan niya ang bata kay Hersom. Kay nagsiling si Moises sa iya kaugalingon, dumuluong ako diri sa sini nga duta. Sa makaligad ang malawig nga panahon, ang hari sang Ehipto napatay. Ang mga Israelinhon nag-antos tungod sang pag-ulipon sa ila, nga nagpangayo sila sing bulig. Ang ila pagpangayo sing bulig nakalambot sa Dios, kag nabatian niya ang ila pagpanghakroy. Dayon nadumduman sang Dios ang iya kasugtanan kay Abraham, kay Isaac kag kay Jacob. Nakita sang Dios ang pag-ulipon sa mga Israelinhon, kag ginpakilala niya ang iya kaugalingon sa ila. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 3. Madamo gid nga salamat.